Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga negosyante nagkakabalaka sa pag-takeover ni Marcos sa Department of Agriculture. Hakot system sa mga pamatan-o nagapagamos at nagapadayon ni registrasyon sa mga botante sunod sa COMELEC. Sa balita nasyonal, plaza type nga pagpanagtag sang national ID sa iga-organisa sang Philippine Postal Corporation. Mayoriya sa mga Pinoy nagpahayag nga masaligan ang resulta sa nagligad nga eleksyon sunod sa survey. Sa balita international, Ukrainian cargo plane nga may karga nga mga armas naghugpaas sa Greece. 8 ka mga sakay patay. Sa balita sa sports, 4 ka mga pungsod nagpahayag sa interes nga mag-host sa 2023 Asian Cup. Balita entertainment, 1994 Miss Universe Susmita Sen, walagin sa pak ang mapakamalaot bangod sa pagpakigrelasyon sa isa ka negosyante. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang malihilihi sa bunyag. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugawahin sa Western Visayas. Karong adlaw Martes, Hulyo 19, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kay nasang kagahon ang low pressure area. Nakita nila sa 95 kilometros na aminhan na katundan sang San Jose Occidental Mindoro. Ang southwest monsoon na nag-apekto karon sa nakatundan nga bahin sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may laptalap na pag-ulan bangod sang LPA kag southwest monsoon. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na bagat na nakatundan, padulong na bagat na nasidlangan ang mamatsagaraman sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tutob kasarangan ng pagdapya sang balod. Ang adlaw na butlak las 5:32 kay na, magatunod naman las 6:07 karon sa gabi. Samtang ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tudob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Mga Mga agaliwat mga kaaksyon and good morning sa aton nga mga naga-monitor dira sa Facebook. Please like, follow and share kita sa aton sininga FB Live, okay? Kag sa mga taga-hinubaan dira nga nagapamati sa Alagad Radio, good morning dira sa inyo, no? Alagad Kevin Henry, musta na? Good morning sa imo. Sa kay Bigo natin Eric Tenerife. Good morning man. Dira sa may banwa sang hinubaan. Sa akon dira nga mga paryente, bala hinablos ko da si Gingging Manos. Good morning sa imunday. Kag dira man sa Kaliling Kawayan. Sa akon mga paryente, damo tada paryente, no? Sa kay Helen Nerves, kag kay Chaymin Yadra, good morning sa inyo. Sa may banwa sang La Castellana, Leo Talaban, morning masimo. Kay Vice Mayor Bordig Nicor, may agadra. Kag sa mga kaaksyon naton sa Banwasang La Castellana, may aga. Sa Isabela, may aga mandira sa inyo. Sa La Carlota, good morning. Of course, akong hometown, ang Siyudad Sambago. Good morning, gid, no? Sa mga taga Siyudad Sambago, sa mga classmates ko dira. Kay kumari ko dira Jean Buarom, kumari Tiray Linaha Kayaw, kay kumari to be Virgil Legaspi Coloso, kag kay Ihada to be Kashmir Coloso. Maayong aga man dira sa imo, no? Sa taga Barangay Maaw, good morning. Dira man sa taga Barangay Don Jorge Araneta, mayong aga, no? Sa kay Georgia Gargasiran, yes, rollback morning. Yes, oo. Lipagid kita kay may rollback na naman sa presyo sang gatong. Yes. Kag next week may ara pa gid ha. Rollback. Meron pa gaya? Nabalita na? Ara na. Ay, ala. May posibilidad nga may ara pa gid next week nga rollback. Thank you, The Lord. rollback.
Tungod ini sang naggamay bala ang demand sang China. Tungod sa pag-close sa ilang mga borders, bangod sa pagsaka sang COVID-19 nga kaso sa ila. Ay kala. Isa na sa mga factors nga kung ang demand gani nubo, kundi nga ang supply damo. So barato ang presyo, nagabarato siya. Kabay pa nga maglambot sa bisan 30 pesos na lang. 30 pesos group pero naglagaw to. Perte, no? Yeah, okay. Doon mabalik na tuguro nga ako niya. Hello guys, another day, another mini vlog. May naka-vlog sa nagmahal. Eh, syempre, di ka nakalakat. Ikaw mahalagi dyan. Okay, patutali sa laliga. Ito nag-vlog ka pa sa game mo nga maginakantuan bra. Yan eh. Subong. Pareho lang yung kantuan mo to sa ano to, La Madria, no to? Almadria. Almadria. Oh. Siling ni Bob, Francia, ang Migota. Action Durel, kadtutuyan nyo lang yan. Balang ko nga, wala na yan. Transaction Durel. Ni kong exit ya, basi dito sa ginsakot. Dito. Kung ka basi sa exit sa ginsakot. Basi ginsakot sa entrance, basi exit ya. Dito, gid sa exit. Ito, no? Atagun ko lang sila. Kung basi sa exit sa ginsakot. Na? Di ba la? Ba siya dahil siya ako nabala. Lista lang siya. Oo. Puro kita lang siya ako nabayan. Lista lang sa akong, sukta lang sila dahil. Ate, Meron Kim, gali. man, ateng, Meron siya gali, magagasay mo, May. ateng. Meron siya gani, may komisyon. May komisyon sa gali. Charot. Ma'am, ilasabat malaka gamala, morning sa imo. Oy, sa kay Grace Ginglo. Oh, morning sa imo. Ara ka pa ni Gross Glay, wag ka pa kabalik to. Ay na, no, paano ka na makapadala sa akon sa mga jewelries and accessories. Kay wag ka pa kabalik imo ya. Morning to sa imo, ging ano? Ari pa sa gliwas sa kabalik ya. Panggaro. Morning Payaw, morning ARB, mga hinigugma ko, Titi Boy, kag Chrissy Chas sa Kumare Dorel. Kasi panggar na. Guro ed abaw daw ga binaha to sa aton sa karadyoan kag barangay 3. Ay, gali. Asi panggar arnigle. Kibinaha to sa bong. Jin oy si sir, morning man sa imo. Kay alagad Kevin Henry, no? Sige amigo no? Mary Grace Arroyo, ging may aga man dira sa imo sa USA. Nerissa Gonzalez, happy birthday kuno sa iya nga mother-in-law sa Estancia Iloilo. Si Nanay Aludia Reyes. More birthdays kuno and good health, Nanay. Happy birthday sa iya mother-in-law nga si Aludia Reyes. Enrique Caballo Subaldo Jr. Si Papang Pag-Nestor Pito Gonzalez, kag Mamang Ruth Gonzalez niya, listening via radio. Greet lang na karon sa kwana, sa radio, on air, no? Vicente Escobar, tamya wala nga pakapi sa ilan ni Nong Jr., Insik James, kag kay Mrs. niya Christina, from Magallaon. Good morning to sa inyo mga taga Magallaon, ha? Mga agagad sa inyo dira tanan. Yes. Good morning, man Action Boy, kay Connie Laparan, dira sa may Pandanon DSB, sa family Laparan, Labanyego, Torbela, kag Esparesya. Good morning sa inyo. Si Araman Action Boy, si Millie Lioligo, si Jack Belvis, Araman, dira sa may taga Purok Maya, Barangay 16. Naga-monitor kami di sa inyo. Yes, good morning sa inyo dira Purok 16 sa dina. Purok Maya, Maya, Barangay 16. Okay, sige. Kay Nedeline Parpa, kag Leticia Tamises, good morning man. Halin kay Grace Ginglo. Kag, wait. Ginapang lantaw ko di sa isa sa mga Facebook page. Ay, lantaw Action Boy. agad, Kay lantaw Dri sila agad. ga comment ang iban. So, good morning. Yes, oo. Ate. Malipat ko ba? Ay, si Kon bala si Attorney Giduspan bala sang ang Assistant Regional Director bala. Morning dira si mo, Attorney. Yes, good morning, Ano first name ni Attorney? Nalipat ko. Dali lang. I-search ta. Attorney Giduspan, no? Giduspan gali na. Abi ko Hiduspan. Hiduspan Hiduspan man. Attorney Gaudioso. Gaudioso gali. Sige Attorney Gaudi, morning to sa imo. Yes, Munta sa Attorney Gaudi, no? Siya niya. Yes, Very cute. Sige, standby na sa aton mga balita lokal.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagamit-amat evacuation kumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, Action Radio Philippines Standard Time, las 7:17. Sa detalye na sa ato nga pangunang mga balita lokal, nagakabalaka sa karon ang hanay sa mga negosyante sa ginhimo nga pag-take over ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Agriculture. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahag ni MBCCI President Frank Carbon nga dapat nagbutang sa mga tao ang presidente nga among magatutok sa agrikultura. Paatag ni Carbon, mabudlay ang ginhimo sang presidente. Bangod hindi lamang agrikultura ang problema sa Pilipinas, kundi may pila pa ka isyo kaangay sang mahal nga gatong subong man wala pa nakabawi ang turismo, kaiban pa nga aktibidad nga makapabalik sa kapagsik sa ekonomiya. Isa pa sa ginakabalakan ni Carbon amo nga hindi man malapad ang hibalo ni Marcos kung agrikultura ang pagahambalan. Nagapati si MBCCI President Frank Carbon nga importante ang pagtutok sang Pilipinas sa food security agud hindi magpareho sa Sri Lanka nga nag-eksperyensya sa karon sa economic crisis bangod sa pila ka sirkumstansya. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni Carbon nga kinahanglan man nga amat-amaton lamang ang pagbalik sa organic farming bangod isa sa nanotisyahan sini sa Sri Lanka ang mga gulpi nga pagdesisyon sa gobyerno nga magsulod sa organic farming agud mahagan-hagan ang pag-import sang fertilizer apang wala nanti para ang pila ka disbentaha sa pumuloyo. Dugang pa ni Carbon, gindugang pa sa nagpausmod sa Sri Lanka amo ang COVID-19 pandemic nga nagsira sang turismo nga amo nagabuhi sa ekonomiya sang pungsod. Tungod sa sitwasyon, nagilaom si Carbon nga mangintalamdan ini agud matutukan sang Pilipinas ang mga nagapanguna nga problema subong nga nagapadayon pa ang COVID-19 na pandemic. either ma-import kita kung kasarampas bakag madugangan ding aton nga produksyon. Okay. Amo nang ang food security ta is not, we're not independent from other country. Kabalo pa man siguro. So in short, tantawon gid siyang gobyerno nga we have enough money kag slings nila subong damo ipata dollars siya reserve pwede pa tayo at isa ka 9 months 10 months maka-import. Kabahin sa pagpahayag ni MBCCI President Frank Carbon. Sa iba pa natin nga balita lokal, ginalantaw sa Comelec Bacolod nga ang hakot system. Ilabi na sa mga pamatanon, amo ang nagapagamo sa nagapadayon karon nga pagpangrehistro. Sa interview sa media, ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya, may mga pamatanon nga may dala nga barangay ID o kon barangay certification apang sa mga initial interview natukiban nga sa iban nga barangay nagapuyo ang ila ginikanan. Bangod sini nagapangabay si Kanya sa mga barangay officials nga mag-issue lamang sang ID o kon certification ang mga residente mismo sa ila barangay. Para kay Kanya, wala sang problema kung aplikante lang ang nagalinya, pero nagatuga naman sang problema kung mayara na sang may masulsol. Bukas man ang Comelec Bacolod sa pagbaton sang petisyon bangod ang tanan nga nagparehistro ang dapat paaprubahan sang Election Registration Board o kon ERB. Mo isa sa nagagamo, ang isa sa nagapagarot sa pila. Actually, kung tanaw na dira naton, kung mga kabataan malang ang mga aplikante malang daan nagapila, wala man nadasang sang problema, nagasulod lang ang problema kung may nagasulsol. Ang bahin sa pahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. Nagpaandam ang Comelec Bacolod sa mga persona nga hindi otorisado nga nagahatag sang numero sa mga nagalinya nga aplikante para magparehistro. Ini kasunod sang report nga may lalaki nga taga Barangay Banago ang nagahatag sang numero sa mall voter registration sa Robinson's Place, Bacolod kahapon nga adlaw Hulyo 18. Ginklaro ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya ang ila lamang personnel ang naga-release ang priority number kag wala na sang iban pa. Suno kay Kanya may ginpangabay man sila nga pulis kag bitaw personnel pero wala man sila nag-release ang numero, kundi masiguro lamang nga matawhay ang linyahanay. Dugang pa ni Kanya, ginapatuman man sa management sang mall nga wala sang may makalinya sa ilang jurisdiction kung wala pala sa isang aga. Ginpasaka na sang Comelec Bacolod sa 600 ang priority number nga gina-issue sa mga aplikante, ini magluwas pa sa mga priority kaang isang senior citizen, PWDs kag heavily pregnant. Samtang ginalauman naman ni Governor Bong Lacson nga sa idalom sang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. mapatuman ang Panay-Guimaras Negros Bridge nga proyekto kag pagbalik sa Negros Island Region. Suno kay Lacson, dako ang iyang pagsalig sa ikasarang sa mga miyembro sang gabinete nga ginpili ni Marcos agon mapabangon ang ekonomiya sang pungsod. Sa naligan nga Hunyo, ginpahayag ni Bacolod City Mayor Albe Benitez nga posible mag-issue sang executive order si Presidente Marcos ako dibalik ang NIR antes magpasar sang isa ka kasuguan. Nagasalig si Lacson nga ang PNG kag NIR
ang malakip sa unang State of the Nation address ni Marcos sa palabuton nga Hulyo 25. May nagakaigo nga pondo ang Provincial Health Office ug PHO agod gastuhon sa kampanya kontra dengue hemorrhagic fever sa Negros Occidental. Sino kay Governor Bong Lacson, wala sang plano ang gobyerno probinsyal nga magdeklarar sang state of calamity bagon may 3 milyones pesos pa nga regular funds ang PHO. Ginpanawagan sa nga gobernador sa mga local government units nga magpain man sang kaugalingon nga pondo para mapabakod ang kampanya kontra dengue. Ang Negros Occidental amo may pinakamadamo nga dengue cases sa mga probinsya sa Western Visayas. Apang ginklaro ni Lacson nga hindi pa makonsiderar nga endemic ang kaso. Nagligad nga semana ginlansara sang Department of Health Region 6 ang sabayang 4, 5, 6 sa syudad sa La Carlota, Negros Occidental. Ini ang isa ka regional initiative agod mapabakod ang 4S strategy kontra dengue kag pagtukod sang 5 ka mga team sa rehiyon 6. Ang sabayang 4, 5, 6 campaign ang ginlansar man sa probinsya sa Antique nga ginpaidalom sa state of calamity. Ginpatigayon naman kahapon nga adlaw Lunes, Hulyo 18 ang blessing kag inaugurasyon sang LTO District Office sa banwa sang Ibi Magalona diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang okasyon ang ginpangunahan ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson, 3rd District Congressman Francisco Kiko Benitez, LTO Regional Office 6 Director Eric Leonard Tabaldo kag Mayor Marvin Malacon sang Ibi Magalona. Ang pagbukas ng operasyon sa Ibi Magalona District Office ang ginaprubahan paagi sa Republic Act 11749 yung ginpirmahan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Napatukod ang building sa mga talatapan paagi sa pondo ang ginpain sa probinsya sa balor nga 3 milyones pesos. Samtang gindonaraman sa pamilya Acuña ang lote nga nahamtang sa barangay Tabige sa amuman nga banwa. Sa mensahe ng Lacson, Benitez kag Malacon, ang pagbukas sa among talatapan ay may dako nga benepisyo, hindi lamang sa mga paguluyo sa among banwa, kundi kalakip da ang mga kaiping nga mga kawanuhanan kag syudad. Suno kay LTO Regional Director Eric Leonard Tabaldo, ginalauman nga makaumpisa na sa nauna nga semana sa Agosto ang operasyon sa among talatapan nga natala na pamunuan ni Ruben Tampos bilang District Office Head. Pwede na makuha sa mga fully vaccinated ng mga Bacolod noon ang ila vaccination certificate sa annex building sa Bacolod Government Center. Base sa Bacolod PIO, ang pagproseso ng VaxCert ang nag-umpisa kahapon adlaw Lunes halin 9 sang aga ug 4:30 sang hapon. Ini ang ginpangunahan sa Office of the Management and Communications sa ilalom sa DOH sa pagpanguna ni Adrian Robete. Ginpanugyan sa publiko nga magdala sang ila vaccination card kag isa ka valid ID para sa verification. Ginpahayag naman ni Bacolod Vice Mayor Alcid Pamillaran nga nagakinahanglan sang kooperasyon kag suporta ang Marcos administration. Sa ginapaabot ng State of the Nation address, ginpahayag ni Pamillaran na tala na kay presentar ni Marcos ang estado sa pungsod Pilipinas. Suno kay Pamillaran, naplastar naman sadto ni Marcos ang iyang mga prioridad nga programa sa iyang inaugural speech sa naligan nga Hunyo 30. Ginpahayag sa Vice Alcalde, magluwas sa krisis, nagapakatubang man ang administrasyon sang depleted ng budget, economic crisis, health crisis, kay ibang pagid nga mga problema. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Plaza Time nga magpanagtag sa National ID, siga organisa sang Philippine Postal Corporation. Samtang mayoriya sa mga Pinoy nagpahayag na masaligan na resulta sa nagligad nga eleksyon suno ini sa survey. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kaya kay ginagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos. Sir, okay na, sir? tayo. Okay. Sige. Si Teresa Linahakayaw, maraming morning dra sa imo. Good morning. Again, ara magyapon si Rose Ann Eriman. Gamatamat naman ni si Rose Ann ko loyal. Anong nisa ni kuan man ni Ateng? Kasin gani. Ato ba ako wala kaligali pagdulong ya sang ligad sang to bilang mga ano to gani Suman? mga bukayo. Bukayo. Oo, Atong halin sa Santike. Yes. Kita mo kapag loyal ni Ating, ga ulan-ulan gito ga bulubagyo to, nagdakad to gidi ka magdulong. True. Di ba sa paplitian pule? Gindulong ko siya. Ay, very good. Very good. Muna ay kaplangga. Si Ating. Ano ako palang si Ati. Dahil magbato malabago, good morning man sa imo. Si Kagawad Imbong Jo Campo niya, monitor na kami. Okay. Kagawad, nagagana. No? Kay Kapitan da, dito, morning, no? Kay Ogatis Valente Jomar, pa-shoutout lang sa mga pamilya niya sa Banwa sa La Castellana. Pamilya Ogatis kag Valente. Watching live from the municipality of Hinubaan. Wah, diba? Good morning sa talan ng mga Hinubanons. No? Hinubanons. Rochelle Evangelista. Morning kano Idol Doors. Good morning. Morning. Homa Lumena, dira sa may Gardenville Subdivision. Sige. Good morning man kay Christine Menyes Villalobos. Good morning sa imo Tintin. Kay kumparing Bia Jonathan, good morning sa imo. Aga pa ko nagkaunsang Binangkal. Kagin patilaw ko mato sa Action Friends sa imo binangkal. Problem bayran niya. Wala yagin bayran. Bayran niya tani. Bayran niya tani. Gabi na gini yung bayran. Teba si manami tanto sa Action Fred kag mamangkot siya liwat diin ka nagbakal. I-alams na. So ginakuan mo gali, gina-promote mo. Gina-market kong iya nga binangkal. Kag ang why pa ko kakaon sang double body. Ay, ang double body napadala ko na kay Jo Marie. Makao ko maglitan Later Ay, sorry. Hindi ko man madungan to ginakaon. Ang balot Jo Marie, tatlo man to binla niya ka isa. Basi ko na ang kaban niya na. Kasi talsi ka na sang laway ni Jo Marie. Abi ko hindi ka na magkaon So ginata ko, naging-distribute ko na ang mga goods. Mga goods. Pero ang donut, Action Boy, naubos ako kagapon. Kaya ginataga niya ko free. May free pa ha. Delivery na ha. Gin-deliver niya na nga free. May free pa yung tatlo ka donuts. Kanamit sang donuts man. In fairness. May buho man ito nga? Pero gamay. Ang makita mo taning buhos to ako. Kaya ano tawag sila ano tawag sila? Busok? Busok, dasok? Dasok. Dasok ang iya nga donut. Hindi siya do puno hangin. Namit siya Action Boy. Nga ano nga donut ang puno hangin now? Ang matlag ko buhos to nga True. Hindi na lang ako mag-name. Wala ka pa issue. Kaya... Nalagsakit ang ulo ko. Ray Flores Barrioga, good morning sa imo. Kaya Colonel Guile, good morning, Colonel Guile. Morning din sa imo sa Gimaras. Yan siya sa Gimaras. Yes, Wag pa Gimaras ko. Kita mo na gambal, siya na makabalik. Di siya dalaan yung takwan ng mango pizza. Pizza. Pizza, that's how you pronounce it. Correct. Ano mo yung pizza? Pizze. Pizze! Wala po kakaon sa mango pizza namin.
Oy, pako ka tilaw. Awi ka pa Kay katilaw. sang ato ko to, mabakal ko tani. Alang-alang na kay nang mabayaan ako sa salakyan ba? Ay, sige. Basta ako makapagimaras ko, Yes, talan. Tangabisa isa lang ka-slice. Ay, very generous naman sa imo, dai. Generous. Basta isa lang ka-slice, islice so, no, pag ito nga. Very thoughtful and generous. True. Kay Sir Philip Alonsagay, sir, good morning. Dra sa may Japan. Yes. Kay Miss Liza Joy Ilon Amoroso, dra sa may Sinking. Singking sa barko. Sinking. No barko ka na. Charot. Hindi, wala to barko. Kinag-sink. Ayan lang, sinking ship. Pero charot lang, hindi ko sure kung sa singkang ni siya. See? Si Miss Liza Joy, din sa ganito? Yes, I think dra siya. Ah, Kay sa singkang. una mag-order ko sa iya do dra sa halin. Mag-order Okay. to sa Sige, sige. iyang nga mga goods. Jim Kay- Oiseser. Si Margie Haniva, good morning sa imo. Remya Obando, Oy, sila Action Boy, classmate! mga watching lang ni sila Action Boy. Nga Te wala classmate ko nasa New Jersey na siya. Classmate mo sila. Yes, from New Jersey. Sige. Si Mark, Bok, mga gabok ah. alabok, ala. Teka, tambo. Joke! Ala, sige, agad Action Boy. Classmate! So, siya gani. Hindi mapatawad mo pa ko? Patawad niya ka na. Automatic. Kay Mac Jen Labares, Action Boy, araman siya. Tamyawan ko ni Action Boy, mga watching lang ha. Si Crystal Jade Pales Fidel, good morning. Josephine Lobaton, good morning. Nag-standby na ha? Ben, Karon ha? standby na. Ate, sige. Standby na sa mga balita national. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya kaya pinagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, mag-aorganisa ang Philippine Postal Corporation sang plaza type nga pagpanagtag sang national ID sa mga wala nakabaton sang iniang gin-deliver. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Postmaster General kag CEO Norman Fulgencio, nagapakig-angot ang PhilPost sa natungdan nga barangay kapitan para magpatigayon sang sining aktibidad sa kada weekend para sa magpanagtag sang national IDs. Suno kay Fulgencio, pila sa matag-iya sang national ID nga wala sila balay sang ini ang gin-deliver tubtub 3 ka beses. Sa datos tubtub Hulyo 8, 92 milyones ka mga Pinoy ang makabaton sang national IDs apang masobra 14 milyones pa lamang ang nahatag sa tag-iya. May 700,000 ka mga ID na talana pa nga i-deliver. Gintugyan naman ni Fulgencio sa PSA ang pagpaatag kung nga na delay ang paghatag sang ID bangot ila lamang trabaho ang pag-deliver sini. Nagpanugyan si Fulgencio sa publiko nga i-track ang ilang national IDs paagi sa PhilPost website.
Nagwa sa survey sa Pulse Asia nga mayoriya sa mga Pinoy ang nagapati nga husto kag masaligan ang resulta sa Mayo 2022 nga national and local elections. Sa survey nga ginpatigayon halin na Hunyo 24 tubto 27, nagwa nga 82% ang nagapati nga masaligan ang automated system sang eleksyon. Sa resulta 96% ang sa Mindanao, 85% sa Visayas, 84% sa NCR, kag 73% sa Balance Luzon. Samtang 4% lamang ang may duda sa resulta sang eleksyon. Ginaubulubantang aman nga mayara sa 30 pesos kada kilo ang ginasaka sa presyo sang meat products sa Metro Manila kadungan sa parang nga paandam sang African swine fever sa pungsod. Suno sa Agricultural Sector Alliance of the Philippines, sa karon may problema ang sektor sa agrikultura sa supply sang itlog kag karne. Suno pa diri pag-abot naman sa supply sang karne sang baboy, magataas man bangod mataas man ang demand kag madamo pa nga lugar apektado sang ASF. Nagakatabo ini 2 ka bulan antes ang bear month sa din nagapreparar na para sa pagsulod sang panahon sang Pasko kag bagong tuig. Madumdumaan naglambot sa 6.1% ang inflation rate sa Pilipinas ang Hunyo tuig 2022 ngamong pinakamataas sa masobra 3 na katuig. Katapusan nga nagdasig ang pagtaas sa presyo sa Malaklon sang Oktubre tuig 2018 sa din naglambot ini sa 6.7%. Ginapabasura sa karon ni Senator Robin Padilla ang 60-40 rule angot sa foreign ownership sa mga negosyo sa tuyo nga mapadamo ang trabaho kag kompetisyon sa mga industriya. Sunod sa senador ang ini nga tikang makaganyat sang madamo nga foreign investments agod suportahan economic recovery sang Pilipinas. Nagligad ni Marso ginpirmahan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang layi nga nagaamyenda sa Public Service Act agod magtugot sang 100% nga foreign ownership sang telecommunications, railways kay iban pa nga public service. Target naman sa Kamara nga mapulbahan ginadusong ang national budget para sa 2023 antes matapos ang tuig. Ginpahayag ni Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez nga isa ini sa prioridad sa Kamara. Sa idalom sang konstitusyon, ang Kamara kag Senado ang may mandato nga usisaon sang maayo ang pondo kag ipasiguro nga mahatagan sang nagakaigong oras si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mapulbahan ang layi antes magtakop ang tuig. Nagbuligay ang Department of Agriculture o kon DA kag Japan International Cooperation Agency o kon JICA agod mag-develop sa enhanced vegetable chain program para sa Pilipinas. Sa isa ka statement ginpahayag sa DA nga ang 5-year market-driven enhancement of vegetable value chain project ana angot sa direktiba ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga na malambot ang food security sa Pilipinas. Sa panahon sa implementasyon sa nasamit nga proyekto, ang vegetable value chain roadmap ang ginalauman nga ma-develop sa diin importante ini sa pag-identify sa pagpanghangkat sa kagasolusyon amo man ang pa-identify sa papel sa mga stakeholders. Ang otoridad sa karon nagumpisa na sa value chain survey sa vegetable producing provinces kaangay sang Benguet kag Quezon. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapun. Okay. Si Migo Tafil alon sa gay ko no good morning man sa inyo tanan-tanan. Siling sa classmate ko si Remy Abandon niya, what?
Oh, niya, what? Ha, ha, ha. Adi, what? Ha, ha. Dua lang. Dua lang. Oh. Ay, kala. Ay, bo, gina-joke ko lang to hina yan. Book. Parang gina-joke balik naman ang book. Si Nanay Alodia Reyes ni Kuan bala ni Risa, 89 years old, nagali doors. Ay, galing. Oo, that's why nga nagpadala si Risa 50 stars. Wow, Salamat thank you gid so in much. celebration of the birthday Sa sa iyang iyang birthday. mother-in-law. Oo. Thank you gid sa 50 stars ni Risa. Salamat. Si Ana Sinoro ara na niya, good morning again. Nagbalik Galing siya. ka. Good morning mga kay Miss Jinky de Alagdon, kay Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo. Beth Empas. Good morning Philippines. Shout out sa upod ko di sa balay nga nagakatulog pasubong kay Jason, Jojo, Iking kag JR. Pagbulugtaw na kamo. Yes, bugtaw na. Adlaw na niya. Good morning kuno sa husband di nga kape subong kay Adonis Lupo sang Araw Relocation Site. Greetings coming from Betchay. Si Betchay gali. Si Beth mo kundi Betchay. Jocelyn Song Comedia. Good morning mandra sa imo yada. Musta ka na? Lamayo tada. Nagmala na. Wala ka sa nagmala na. Di ka ginabulad pa na sa? Kabalo ka maglamayok sa doors, hindi? Wala pa ako nakatry. Ano mo lang na siya? Paano man na goro ng... Hiharon na Tungaon. Tungaon. Tungaon mo ang Tapos, ang karaho. Karaho akong gusto mo. Tapos marinate mo siya sa kwan. Bisan kalamansi lang, okay na eh. Ano lang da. Tiyo mo na sa dahil lamayo na. So nibulad mo anay. Ay, bulad. Hindi pa na sa lamayo. Malamayo na siya kung mabulad mo. Ti kung dryer, bi kay... Okay man. Social Social kaya, okay man. Dryer. Sa linabahan. Hindi sa dryer sa imo washing machine ha. Ay, hindi ka baho na yan. Sintra mo blay. Dryer gid sa mga food. Kaya mo na actually, ang mga ganegosyo, bala uga akong boy, ang mga nang ginagamit nila. Dryer. Okay, hindi tanan ka chimpo, mainit mo. Yes. Kaya siyempre, kung chimpo, sang tigululan, ti wais laya uga. Correct. Dapat may ara. Si Father Amber dra sa may Talisay, sa Concepcion Talisay. Morning sa Father. Pads. Good morning. Gusto da. Datiglan sunes naman daw, ay kakapang-imbitar. Sabat. Hindi, datiglan sunes na, kagting rambutan. Yes. Na. Tinakatilakot sa rambutan, ninatag ko si Mom. Yes, very juicy. Of course. And sweet. And sweet. Juicy and sweet. Kaya sila... Ano na yan? Juicy and sweet and free. And free. Free. Yatang bulanta, di ba? So, nakambag ito lang si Tita Bibing. Yes. Siling ko hindi sa mga tita ni Exxon Dorel, wag ko niya, pabuton. Huwag kagitanik. Ito hindi tayo kapagdalaan. Pero sa mga tita, pag halin to, ay, si kaya ko na, si Action boy. Ha? Ang malagay nila nga, ara ka lang ko sa inyong balay. Kaya dulo tayo, ang bakuhaan asya siya balay pirmi. Kung ako na lang padulo nga, kaya hapitan ni nila. Okay. Sisiling ko ako na lang padulo nga. Sila tani Sila tayo mahapit. Uya matabing ba? Sisiling ko, hindi na, kaya wala siya pirmi sila nga balay. Tingnan mo kaya ako nagkapit, dutay lang. Ay, sorry. Ay, sorry. Ginbuhin. Kung si mga tita Bibing mo tani ang naghapit, mga tunga sako ay. Alaga. Mga mamor tayo, mga isa tali ka sako. Pag kaya ako nagkapit, isa na lang ka kilo. Ging kilo. Charot. Lito Dayap, morning, kay Kagawad Melchor Baroka, King Rombines. Tamayaw lang belated happy birthday kay former kagawad sa Barangay 1, Tony Hordan. Former kagawad Tony Hordan, belated happy birthday sa imo from Kagawad Melchor Baroka, King Rombines. Roberto Ducado, mahota. Request may kanta action na ginasag ako ang sapa-sapa. Ano? Tragsoy eh. Ginsag ako ang sapa-sapa sa higa. Sa ano? Mutano. Sa dinampi na. Ano sapa-sapa? Isda na? Sapa-sapa. Sapa-sapa. Ng ilog-ilog. Ilog-ilog! Ay, kalay. Sapa. Sige. Si Jose Harrison na Pinigунyo sa LLP Building Office. Ang mga watching mo to, Billy, dabi.
Si Nathan Borromeo. Sir Nathan, good morning. Bugtaw para kyaw. Yes, Migs, Sara Man Action Boy, good morning man. Si Dongsky, good morning. Ana Marina Patricia, good morning. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Si Itong Divina, good morning. Jerome Alilane Lourdes Catalan, good morning. Si Fred Mar, good morning man. Neil Malanday. Rodrigo Hilyaduga Jr. Si, sino pa? Ano ba sa ito kagina? Te. Okay. I-request ko Turog, turog. say- Siti mo man to. Tamo na, ginsag ako ang sapa-sapa sa... Sa likod balay ni As. Sa likod. Ang turagsoy nga kung nadakpan ginhimo kung alinagpang pag-abot sang mga bisita kabarkada ko sa inuman. Ano na yun? Turagsoy nga akong ginlagpang amon ginsumsuman. Yeah. Wow. Ting, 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 ting. Yeah. Ni nang mang ungat nunot noy. Kita mo lang sa kwan? Kita mo lang sa TikTok? Wala. nang may Nga, nunag, doy. si nang may si may tabla sa may tabla. Ay, tama. May tahi. Kasab. Ay, kalain. Kana ni nang mang at nunot noy. Nag-langoy. Wala kalain. Kalain Action Boy, hindi namin matiyan. Lain. Ikaw mo na kayo. Ay, si Action Felix, dili may sala para sa ako. Andaman niya ka nun. Andaman niya ka. Amang dito sa may talamnanan. Amo na gali hindi ka sa likod balay. Sa likod balay. Sorry. Likod talam na galiya. Ito nagkuwaya sa likod balay. Ginbag-o. Kung ginatry ko tali bag-o lyrics. Wala. Yun sa kuwang sapa-sapa. Dito sa may talamnanan. Sabi ko, likod balay. Di likod balay mo, may sapa-sapa. Uy, kora ka sa bukid. Bonana. Turagsoy. O, sige. Standby na kita sa atong dugang nga mga balita. Action! 49. Kag sa detalye balita international, naghugpaa sa northern Greece ang Ukrainian cargo plane nga may karga nga masobra 11 katonelada sang armas sang Sabado, Hulyo 16. Nagabiyahe halin sa Serbia ang Antonov An-12 padulong sa Bangladesh ang nagbiyahe malapit sa syudad sang Kavala nga nagresulta sa kamatayon sang 8 ka mga sakay. Hulyo 17, nagamit sang drone sa motoridad agad mag-survey sa site sang wreckage. Hindi makapalapit sa site ang mga explosive experts kag ang Greek Atomic Energy Commission staff samtang wala pa madeklarar nga safe ang lugar. Nabaloan nga naghingyo ang piloto sa emergency landing sa Kavala Airport bangod sa engine problem pagkatapos nag-take off apang wala na nakalabot sa runway. Ginpahayag ni Serbian Defense Minister ni Bosa Stefanovic nga naga-transport sang 11.5 katonelada nga Serbian-made weapons sa ginalakipan sang mortar kag training shell sa Bangladesh ang Antonov An-12 sa nga naghugpaas. Ginatag naman ni Stefanovic nga wala sang kilabtanan sa giyera sa tunga sang Ukraine kag Russia ang natabo. Sa negosyo, panibago naman nga round sang rollback sa presyo sang gatong ay patuman subong adlaw Martes. Ang presyo sang gasolina maganubo sang 5 ka pesos kada litro, 2 ka pesos naman kada litro sa diesel. Samtang 70 sentimos naman ang inubo sa presyo sang kerosene. Ipatuman ang rollback las 6 sang aga magluwas sa clean fuel nga magapatuman las 8:01 karon sa aga. Ini ikatatlo nga semana nga may pagnubo na sa presyo sang gatong. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 31 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 29 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 17 centimos.
Kag sa ato naman yung balita entertainment, ginapawalaan na lamang ni 1994 Miss Universe Shushmita Sen ang mga pakamalaot nga iya nabaton. Ini matapos sa ginbulgar sang 46 anyos nga beauty queen turned Bollywood actress nga mayara sila sang relasyon sang 58 anyos nga negosyante nga si Lalit Modi. Si Modi nga mong founder sang Indiana Premier League, ang pinakamanggranon nga cricket competition sa pungsod. Gina-share man ni Modi sa social media ang picture nila ni Sen samtang nagabakasyon sa Maldives. Madumduma nagtaliwan na ang asawa ni Modi bangod sa cancer sa pa nakaligad niya 3 kadekada. Sa balita sa sports, 4 ka mga pungsod ang nagpahayag sang interes nga mag-host sang 2023 Asian Cup pagkatapos nga nag-atras ang China bangod sa COVID-19 pandemic. Ginalakipan nini sang Australia, South Korea, Qatar kag Indonesia. Sunod sa Asian Football Confederation nga may yara tubtub Hulyo 22 ang mga pungsod nga interesado nga mag-submit sa ilas nga bidding. Natala na i-anunsyo ang mga desisyon kung sino ang mapili nga host sa bulan sang Oktubre. Una nga nag-host ang Australia sang 2015, ang South Korea naman sa 1960 sa ang Qatar nga 2022 World Cup host, kag duha ka beses na nga nag-host ang torneo sang 1988 kag 2011. Wala pa yan nakaagi uyat ang Indonesia sang hosting sang amo nga event. Balita Espesyal! Alright! Energy, and happy Tuesday, Action Boy. Yes, Kasi happy maka-action Tuesday, ta. Action Dorel. Good morning Good sa morning. inyo. Market Tribe, morning sa imo ha, kay Jose Yerson na Pinigunyo. Si Jose Yerson na Pinigunyo, gambal di Blackson Doors niya. Morning, niya pwede nyo ma-feature sa balita espesyal nga kasami sa mga negosyante, arinulang inabutangan sa kwarta sa mga merkado. Sige, sure. Pangitaon ta na siya. Ito no, Arinula. arinula no. Oo, no, ito may harap. Oo, ha? Kaya kita ko na to sa mga bintangan. Pero wala na magamit, gurong arinula, no? Wala pa mang guro. Kalain mo na ako nagamit ko pangsot na karon sa mga coins. Kalain. Yes, dali lang Action Doors ha, kay may sige, go. may public service announcement na ako diri halin sa ato ni mga amigo, no? Ginapay balota sa tanan nga mga graduates bala sang Bacolod City High School class 1972 nga may Golden Night Alumni Celebration kamo sa August 17. Uy, dungan sang kwan sa aton nga anniversary. Yes, ARB anniversary. Pero tiyak mo ha, ba graduate sang 1972 sa Bacolod City High School. August 17 may Golden Night Alumni Celebration kamo sa Sugarland Hotel. Oo. At alas 5:30 sang hapon magasugod. Hasta ini alas 10 sang gabi. Sa kung na mga mangkot kamo sang dugang nga mga informasyon, pwede kamo katawag kay Raimundo Matiliano sa 09100-525-154. O hindi gani sa amigo taho, Francis Law. You should meet the guy, Action Dorel. Sige. Si Sir Francis Law. Kung di mo sa mamit, ari text na sa sa 0922-816-7423. O hindi ka sa 0917 kung Globe ka kagaway kasang load sa Smart Drico sa Globe. 0917-300-7073. Na okay na. Correct. Mr. Francis Law. Good morning kay Mr. Francis Law. Patigayon. Wala talang ako niya tawag. Patigayon ni Kwan? No. Ni Tito mo, Bob. Good morning na kay Tito Bob. Tito Bob Francia, good Yes. morning. Ka very accommodating person. Yes, very accommodating. Very fixer ang dating gidya. Nakala. He can fix anything. And everything. And everything. And all. And without any compensation. Without compensation. Ay, Free of charge. Free of charge. Free of charge. Okay. Ay, mga gwapa, morning Sinida. Good morning sa mga Sige. beautiful na mga OJTs Sige. from TUP. Ang pamahon nyo karon si Sir El Rey na bahala. Yeah. Naambalang ko na. Okay. Stella Pahilanga Cesar, morning man. Kay Juan si Ray Pahilanga Cesar, who is celebrating his birthday today from Bago City with love. Yes. Happy birthday! Happy birthday sa imo, Juan si Ray Pahilanga Cesar. Yes. Ano Kag, name? speaking of Cesar, happy birthday man kay Attorney Cesar Biloria Yes, Jr. happy birthday, Attorney Cesar Biloria.
Tornay, may agada. Malipat ko matekso ko rin dugay siya. Sige. Okay. Jillian Nietes Miliandes sa Magsungay, pamatigid. Good morning, man. Kag si Juan Blato, sino ka itong Igrita on Air? Si Ruth, kag si Pito Pito. Gonzales. Good morning. Good morning. Sige, go. So sa atong balita special, aton pa dayon na istoryahan Action Boy, ani mga lihi-lihi sa bunyag. Okay? Wala pa tumatapos, yapon? Wala pa tatapos. Ang bunyaganay? Wala pa tapos ang bunyaganay. Ano ba naman sila balaga bunyag? Igo lang na magdakot akong baboy. Hindi ba hambal ko gapon? Anong baboyaw siyang mabunyag? Or anong baboyaw siya ang bunyagan? May isa pagid gali. Ano? Base ang baboy mamaninoy. Wala ka na. Ikaw may sugot ka? Maninoy mo baboy? Ayan, wala lang. Wag dako-dako ka. Basi patel na ng manino. Naihaw na siya. Nga, kabalo ka nga ang kita ka sa mga baktin. Of course. Kita ka na nga kung malakat sila gaduko. Agali ka. Di ba lang, why ka dalag sa kanya. Wala kay Hindi, Dukita. lakat straight mo. man yung lakat mo. Ay, sorry. Yan, baktin. Ay, sorry, baktin. Abuyan ta karon sa control. sorry. Okay, Kita na mga baktin nga lakat sila gaduko, hindi ba nga muna sila gaduko na sila lakat. Nga, ambot. Yeah. nahuya silang nanay lang baboy. Gali ka. Kagila tatay, butakal. Naniho, Action Boy. Amo na. Wow, sila. Yun din Nahuya lang. sila. Nahuya sila kay nanay lang baboy. Grabe history, no? Ang tatay lang butakal. Kasabad. Di mo naman ako joke. Feeling ko kay Tito Bob. Why? Wala. Ako Wala na na yan. Yan. Feeling ko mo ng panumduman mo kagabi, guray. Kung mo nga dulapit ka na late. Ay, sorry. So, next Action Boy, Ario. Kung ang bata ko, no, tunog ang iya paghibi, bala Action Boy, sang siya ang ginabunyagan. Magapa, sa Action Boy, sa Tagalog pa, magapataboy, bala sang mga samang espiritu, bala Action Boy. Magatabog. Magatabog na sang malaking espiritu. Kag, kung mga iba nga mga kamalasan dae. So meaning magbunyag kamo sa bata. Kasi ano mayo par gabi hibi. Ay mo na tinga iba bala magibi hipos. Dapat mabayaan mo na gali. Hindi puso mo na kagad dugay mo lusin pare ano naman. Sabat. Hindi ka mo kapahipos na. Hindi mo na may magina mo na sa pare. Wala. Yan hindi na yung pare, yung bata na yan mo. Kaya kay karon ni Father Siloy. Good morning lang na kay Father Siloy. Pads, morning the Pads. Sa mga taga Quandera Our Lady of the Miraculous Medal sa City Heights. Morning dira sa inyo. Good morning. Okay? So, next Action Boy, Ario, kung luyag mo naman kung Action Boy, nga mayara sang trust and confidence bala ang bata mo sa iya kaugalingon, sa ulihi. Dapat kung after bunyag, Action Boy, idlagan mo gid siya kuno sagwa. Kag dapat siya ang una, kuno una makagwa. Yung sadya na da, kung mga 15 ka mo ginabunyagan. Amo na gani ka pa unahay. Palumba. So, dapat, yung magpabunyag kasi mo bata, i-exclusive mo na lang kamulang gid. So, kabunyag, magpari, gatayada. Ready na ka kami may harap na pa una. Gani. May una pa na. Especially yung mga nagapati, gid sang lihi. No, na. So, mga iba naka-rubber shoes, ko yan na, bisa naka-dress ko na kaidlagan, tigil sa go after. Pero, tayo nga malihiligi, no? Pero, tayo isang bata si Renz, gidlagan nyo man siya sa go. Wala. Wala. Lain sinadagan, nagdagan, ang amay bilang dagan. Pag dagan niya, pagabot sa gwa, o una sa, first gid siya. Pag first niya, dati din ang bata mo niya, Jesus na bilhin. Or lang, paglaga, nadus mo. Ay. Pero pag dus mo, yun natabo yung bata. Tapos ang lupad. Tayo, naging nasa lupad. Matalak. Over, naging nasa naglupad. Kami ang probinsyano. Tarasang, storya gapon ni Migo tabla Francis Lobla. Niya ay napatay nagali si Sharon Cuneta. Ha? Nakita ko to sa kaysa probinsyano gali. Sa probinsyano. Tamang probinsyano gali yan. Ay na, nakibot mo ko ba? Makibot mo ko tani. Sa probinsyano gali. Okay. So sige. Ano pagitani kung abi ko kung kulangon balita special. Tami sugpon ko tani gali kay. Lay naman yan, hindi na bunyag. Ano siya, hindi siya bunyag pero mga pamahiin sa mga lapsag kag bata. Pero dason na lang ni guro. Dason na lang. Sana na lang makita naman tas ang iba naman. Try ko na pangita ang hambal ni ni Sir Sir Hunyo. Mas Hunyo na Jose Yerson Lapinig Hunyo. Oo, nga Arinula ang
butangan sa mga bintas ng mga negosyante. Senyor rin ulag na nun niya. Ginahihian. Sa rinilo ka ba? Hindi sa CR na eh. Pero sa una to, yung mga tiyanggi, labi na mga tiyanggi-tiyanggi. Ang sa mga rinula, rinola no? na ilagin na Kaya para guro mo tiyan yung Tapos lagpok. siguro magkwa. Hindi ka mabata ng lagpok isang Isang coins. yung coins mabata mo lagpok bla. Na namin ang gusto naman isang lagpok bla. Gakiling ginaya mo. Magkling? Gakiling. Gakiling. Sige. Okay. Sige. Mga ka-aksyon ninyo kamamatian na aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Martes, Hulyo 19. Standby na sa Action Hotline. May kaupod ninyo sa Action Marlon Hinovea. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio.